Halin alas 8 sa gabi, tubtob alas 4 sa kaagahon, liwat nga gapatuman sa syudad, sugod karon sa gabi. Kag border control, liwat nga pagastriktuhan. Ginkumpirma sang Department of Health nga posible may transmission na sang Delta variant sa komunidad. Sa listahan sang Iloilo City Government kahapon, may 84 ka mga COVID-19 positive cases, duha ang returning residents, kag 3 nga kaso sang reinfection sa syudad. May isa man nga napatay. Nagakahangawa si Mayor Jerry Treñas sa madamong nga kaso sang COVID-19. Gani subong nga hapon, nagpagwa sang Executive Order 75C ang alkalde, angot sa liwat nga pagpatuman sang curfew halin alas 8 sa gabi, tubtob alas 4 sa kaagahon. Ang cases ta daw level off sa 80s compared sa sang una nga daw 70s lang, no? So may nakitaan kita nga gasaka din halin sa 9 PM in balik ta sa 8 kay nakita ta ang kaso kapasaka. So we want everyone to be in their houses at the earliest possible time. Liwat man nga pagastriktuhon ang pagbantay sa mga border points sa syudad. Essential travel kag authorized person outside residence lamang ang panugutan nga magsulod sa Iloilo City. Yes, tomorrow masugod na kita border controls. Ang tanan lang apor kag essential nga makasulod, no? Ang trabaho dire nga halin sagwa pwede kasulod. Ang ginabantayan tagid subong ang border controls ta. Because nakita ta sa Region 6 daw gasaka mga cases. Manigurado lang ta. Wala man gindula sang alkalde ang posibilidad nga liwat magpatuman sang quarantine pa sa syudad, bangod nagakabalaka ini sa sitwasyon sa mga kaingod probinsya nga nagapadayon ng pagsaka sang COVID-19 case. Nakita ta nga ang cases sa probinsya kag sa Aklan gasaka ang ato ni kung magsigi saka sang kaso, we will have to institute again quarantine passes sa barangay. Luyag lamang sang alkalde nga protehera ng syudad batok sa pamahog sang COVID-19 virus. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Iloilo City buksan ang vaccination para sa probinsya, lakip na ang taga-Guimaras kag Antique. Sa maabot nga Huwebes, liwat buksan sang Iloilo City Government ang vaccination sites para sa tanan. Residente sang syudad sang Iloilo, probinsya sang Iloilo, lakip na ang mga luyag magpabakuna gikan sa mga kaingod nga probinsya. Open na sa taga-probinsya, Antique or wherever, no? Parang Guimaras, para nga makabakuna kita sa ila. Bisan wala sang pre-registration, batunon sa vacsite kada Huwebes. Apang padayon ng apila ni Mayor Jerry Treñas, mas maayo gid nga magpa-pre-register agud mas mangin madasig ang vaccination. Yes, but while we are opening it to everyone without pre-registration, we are also encouraging everyone to be pre-registered. Ara na sa mga malls, ara sa plaza, Haro, La Paz, Arevalo. We want everyone to be pre-registered para ang time nga ara kada sa sulod will be lessened. Naghinyo na si Mayor Treñas sang dugang nga bakuna gikan sa national government. Kapin 33,000 doses ang ginalauman nga mag-aabot sa syudad subong nga semana. Sa pinakauli nga listahan sang Iloilo City Government, Agosto 20 sini nga tuig, may 252,450 o kung 27.18% sang target population ang fully vaccinated. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Paglimpyo kontra dengue ang ginpatigayon sa syudad sang Iloilo, nagkalain-lain nga sektor nagupod sa paglimpyo sang ilang mga ugsaran. Bitbit ang silhig, dustpan, kagiban pa nga mga gamit nagpanglimpyo ang mga opisyal sa barangay, residente, bombero, pulis, Navy Reservist, General Services Office kag City Health Office personnel kag nagkalain-lain nga sektor sang nakaligad nga Sabado. Ilagin sabat ang panawagan sang lokal nga panguluhan nga manglimpyo sang ugsaran agud makalikaw sa mga balatian, partikular na ang dengue. Ang citywide cleanup ang ginpangunahan sang chairman sang Committee on Health sang City Council, kagawad Alan Zaldivar.
We are doing our due day, so this is going to be a citywide due day, simultaneous ini sa Bugos na kabarangayan sa siyudad sa Iloilo. 180 sa Subo ay nagagawa sa ilang ang mga panimalay, kag nagalimpyo sa ilang ang mga ogsaran para ang balatian malikawan. Para kay Barangay Kagawad Vivian Pabilona, sang Tanza Esperanza City proper, maayo nga ehemplo para sa komunidad ang ginpatigayon nga cleanup drive. Sa amon nga suna, nga tatlo ka suna, nang nagbuligid ang mga volunteers, mga kapulisan naton, mga taga-fire, binagid mga staff taga-GSO, na magtindo sa amon. Nagpakita sila nga example na dapat ang aton usaran tinduan ta. Sa listahan sang Department of Health Region 6, Morbidity Week 31 subong nga tuig, may 244 ka dengue cases sa syudad. Mas mataas ini sa 216 sa kapareho nga period sang tuig 2020. Kapin 13% ang kinsaka sang dengue cases sa syudad. Sini nga Agosto 7, naka-record ang Iloilo City Health Office sang napulo ka active dengue cases. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.